Kag sa number 1, Cauayan Mayoral candidate Jurry Nabaja ang nagpadangat sang disqualification complaint kontra kay Mayor Jurry Tabujara. Ginalegar ni Nabaja nga sang Abril 29 sa pagpanagtag sang ayuda para sa senior citizens sa Cauayan Arts Center, yara mismo alkalde bagay nga isa ka pagsupak sa Omnibus Elections Code in relation to Section 30 kag 31 sang Comelec Resolution 11104 may kantanan sa abuse of state resources. Sa interview, iya ginsiling nga ginadumilian ang presensya sang kandidato upon politiko sa pagpanagtag sang ayuda humalin March 28 tubtub May 12. May 3 siya ka mga saksi sunod sa iya kag may nagakaigo nga litrato kag video bilang ebidensya. Klaro naman ni Mayor Jurry Tabujara nga naghatag lamang siya sang speech sa among nga programa. Pagkatapos ini nagbiya siya kag wala na nakatambong sa mismo nga pagpanagtag. Desperate move na lamang ini ni Nabaja batok sa iya suno kay Tabujara. Personal nga nagpadulong sa talatapan ni Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria si Nabaja. Gin-abisuhan siya nga direkta na nga magpadangat sang reklamo sa Committee Kontra Bigay. Ini ang komitiba nga in charge sa anuman nga sahi sang reklamo kontra vote buying, vote selling kag abuse of state resources. Sino kay Attorney Josil Macute, ang Assistant Regional Director ng Comelec NIR, 3 ang sarang ang mapatuman sa komitiba. Una, kung may nakitaan nga balasihan sa reklamo, iga-forward sa komitiba ang complaint sa Comelec Law Department. Ikaduha, kung may nakita man ini nga balasihan pero may mga luyag pa nga maklaruhan, iga-refer ini sa komitiba sa Regional Kontra Bigay. Kag ikatlo, kung wala sang balasihan, iga-dismiss ang among reklamo. Suno kay Macute, nagdamo karon ng disqualification complaint nga napadangat sa talatapan sang Comelec kasunod sang aksyon nga napatuman sang ahensya sa mga reklamo. Seryoso ang Comelec sa among mga kaso, kag bisan pa nga natapos ng piniliay, sarang mapatuman ang anuman nga desisyon angot sa disqualification case. Committee Kontra Bigay, it states there that up to the second degree of the incumbent politician should not be present during the aid or during the distribution. It was the senior citizens Specifically sa Cauayan Arts Center. That's in front of the municipal hall. Bali may mga video ni Yes, sir, we have. pictures. Yeah, we have videos, we have photos, and we have evidences. So ang complaint mo sir is for disqualification. Disqualification. Pwede ko nila kasuhan kung during the distribution isang kwarta arali ko. Bakit nag-income lang po to, naghatag message ko, mensahe sa mga tigulang as their mayor, as incumbent mayor. Right after, wala na ko dahil nagwayo dayon. Mayor, ano paglantaw mo sinidiri sa sining action filing case against you week before election? Desperado na Anong perde na guro? So if it's going to be filed directly with the law department, then it will be the law department that will issue a show cause order or a subpoena to the person filed against to also raise his defense. So meaning may habol pa considering that 6 days left before the elections. Even after the election, these cases will continue. This will continue, and it could either be, as I said, it could either be favorable to the complainant or favorable to the accused or to the person who's filed against. So, hindi natin pwede pangunahan because it will be the division that will, the Comelec division will be deciding this case.